Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga residente sa Rosario Street sa Barangay 38 sa Bacolod nabalaka na sa sunod-sunod nga pagpamatay nga natabo sa ilang lugar. Pamuno sa PNP sa Bacolod nagapasalig sa publiko nga wala sang dapat ika-alarma. Nagtukod na BCPO sang Special Investigation Task Group para tutukan ang among mga kaso. Ma-report si Nico Delfin. Nagapabilin nga masako ang mga negosyo sa kilid sang Rosario Street sa Bacolod sa Piakman sang duha ka magkasunod nga kaso sang pagpamatay nga nagluntad halin sang Domingo. Sa imo yan makapekto ni sa negosyo mo. Hindi lang ko sigurado kay sang wala pa na natabo yan mo magyapon. Pero hindi malipod nga may pila ka mga residente ang nagakabalaka. Pila sa ila wala nagpa-interview sa camera. Pero paagi sa messenger silang nagpabutyag nga halos wala na sila nagagwa pa kung gabi tungod sa mga hitabo. Domingo, sangging kibot sila sang pila ka mga lupok sang gintiro agin patay si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno sang wala makilalaan nga riding in tandem. Martes ang gabi, liwat sila gintublag sa mga lupok kag pagsaksi sa wala ulo nga bangkay ni Glenn Paul Castillo nga ginbilin sa mga armado nga lalaki nga sakay sa separado nga Toyota Innova. Si Castillo ang bago lang nakagwa sa bilangguan sang iya kaso may kaangtanan sa illegal nga droga. Siya kag ang iya live-in nga si Annalyn Valdivieso nga na-detain pa karon sa Police Station 9 ang nadakpan sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa Barangay Cabog sang Agosto 21. Kundiin si Nepomuceno ang nanginkabahin sa mga operatiba. May Special Investigation Task Group na gintukod ng BCPO para sa sining mga kaso. Huwag sana tayo mag-speculate sa mga ganung bagay. Yun lang ang aking panawagan. Alamin at hintayin ang resulta ng investigasyon. Ginpahayag sa pamunuan sa Bacolod City Police Office nga hindi pa nila mapatod kung may koneksyon ang magkasunod nga kaso sang pagpamatay. Pero ginpasiguro man ni BCPO City Director Police Colonel Manuel Placido nga wala sang dapat ika-alarma ang publiko. Ito na lang, nangyayari talaga hindi may iwasan. Kasi ang tao, pag magkaawa yan, yung galit mo isa, hindi ko yung pigilan eh. So, kailangan yung lang, yung gumawa ng krimen, dapat mapanagot. Yun lang, dapat mapigilan ng krimen. Yun ang isang trabaho ng pulis. At kung magawa nila, dapat mapanagot sila. So, of course, nalulungkot ako, pulis ko pa naman na biktima sa yung maraming na naging epektibo na operatiba ng anti-illegal drugs. So kaya nga nasabi ko kanina, sa aming ginagawang ganyan, sa aming mga nagagawa na para mapigilan illegal drugs, may nagagalit. At yun ang, of course, yun na, trabaho ng pulis, hindi bahagi ng rest ng trabaho namin. Sa panaysayon sang kabulig ni Castillo sa iya sini nga utod, may mga armado nga lalaki nga nagkuha sa biktima sa ilang nga balay antes masapwan ang iya bangkay. Aton investigator on ground nag-conduct pa kag nag-check sang sang CCTV footage na pwede nila makuha sa area para at least maka-come up kita sa ay insakto nga investigasyon. Hindi na ito may mga kadamo sa mga anggulo nga dapat na ito na investigaran. No? Ang ini either napunta niya or iyaraman niya makonect na ito sa drugs because nga amo na balakon sang August 22 is nadakpan man sila. No? Or basi may baluan man sila nga gusto sila pahikuson. Oo mo na mga isa ka mga pila ka anggulo nga ginalantaw naton. No? How about sir ang baslanay? Since dito man mismo sa lugar tagdag ko nila patay kasi sir Nepomuceno. Yes, tiya mo ginalantaw naton kung pwede naton malink no kay ang investigator on ground no ginatutukan pa ni kag para hindi pa ta hatag kay ka premature pa sa nga tinion. Ang Investigation and Detection Management Unit ng BCPO upod sa katapos ang Criminal Investigation and Detection Group, PNP Legal Services kag PNP Stations amo karon ang nagausisa sa magkasunod nga kaso sang pagpamatay sa syudad. Ini matapos ginmando man ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang pagsulbar sa kaso sang ginpatay nga pulis. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.